Kaag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Provincial Tourism Officer kag 4 ka iban pagin suspend sa sulod sang 6 ka bulan. Mayara sang pattern sang harassment sa provincial capital. Suno sa gin-suspend nga tourism officer gani maga-file sila sang motion for reconsideration. Yarang report ni Barbara Mijares. 6 ka bulan nga suspension without pay ang ginpapanaog kay Tourism Officer Cheryl Dicena nga sadto nagserbe nga OIC sang Mambucal Resort and Wildlife Sanctuary upod sa 4 ka iban pa nga disbursing officer sadto sang amuman nga talatapan bangod sa simple neglect of duty. Suno kay Dicena, nabato niya ang suspension order sa October 21 nga iya gin kakibot. Nag-take effect ini gilayon. Iya ginsiling nga mayara sang pattern sang harassment sa provincial government batok sa mga yadtong mga nagapangalagad tampad sa malawig na nga tinuig. Maga-file sila sang motion for reconsideration kag nagalaom siya sang impartial nga legal team nga maglantaw sa ilang nga kaso. I was still hoping na they will keep their word. Kaya hambal na rin si Attorney Nelia sa akin na they will not suspend mo. He said it to me that the governor said that they will not suspend. Kaya liquidated naman tanan. Actually, we submitted everything and then those were official, yung accounting papers. Upod nga na-suspend kay Dicena, Sanday Mark de la Cruz, Esther Jane Ignacio, Alfredo Tolosa III, kag April Lovewee. Suno kay Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson, ginsunod kag ginpatuman ang due process. Yara na sa ila, Nanday Dicena, ang magpamatuod sang ila ginasiling harassment. Sarang sila maka-file sang ila nga appeal direkta na mismo sa Civil Service Commission. I mean, if they feel that way, then they can elevate it to the civil service, that it be turned around on the basis of harassment. So that's something that they need to do. Suno kay Provincial Legal Officer Alberto Nelias Jr., ang kaso nila nag-ugat sa irregularities kag delays sa remittance sang cash advance nila nga nagresulta sa masobra 3 million pesos nga balor sang losses sa Mambucal sa tuig 2023. Sa idalom sang principle sang command responsibility, gin-alegar nga napaslawan si Dicena sa pag-rectify sa natungdan nga unliquidated cash advances. Their attention was called and then it was within a year pa they were able to collect the income and then other to recoup expenses, so na 3 million na lang siya, and also because of the delay also in complying with the rules on cash advances. Ang kantidad nga involved suno kay Nelias ang nagserbe nga aggravating circumstance nga nanginbasehan sa ginpatuman nga penalty sa ila. Barbara Mijares, Digicast Negros.